place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Come on, church, sing. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Oh, Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. In your presence, Lord. Your presence, Lord. We invite your presence. In your presence, Lord. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of, come on, sing it now. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Oh, we sing holy, Holy Spirit, you are welcome. Come on, church, sing it now. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Your presence, Lord.
Jesus, church. Are you ready to praise Him? Say amen. If you're ready to praise Jesus, say amen. Hallelujah. Come on, sing. Yahweh, we love you. Mighty warrior, sovereign king, you win every battle, even in the shadows. Gentle Father, rich in love, you clothe the orphan, you double the portion. Flowing waters, rushing wind, winding like a fountain, moving every mountain. Great Jehovah, the architect, Alpha and Omega, holy waymaker. Unto the great I am, with everything I am. Unto the great I am, I'm saying, how great is your name. Unto the great I am, with everything I have. Unto the great I am, I'm saying, how great is your name. Wonder worker, bread of life, your body was broken, heaven tore open. No, resurrected and lifted high, risen Messiah, glory in the highest. Unto the great I am, with everything I have. Unto the great I am, I'm saying, how great is your name. Unto the great I am, with everything I have. Unto the great I am, I'm saying, how great is your name. How great is your name. How great is your name, Lord? How great is your name? Oh, yeah, how great is your name? Oh, yeah, and we sing, oh, praise the Pride of Judah, oh, praise the Lamb was slain. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Oh, praise the Rock of Ages. Oh, praise the God who saves. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. It's our salvation. Jesus, the King of Kings. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Your name is resurrection. Your name is everything. Yahweh, we love you. We sing Yahweh, we love you. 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 Holy fire, comforter, peace within the chaos, how you sustain us. Breath of heaven within our lungs, a new sound is stirring. It sounds like, how great is your name. How great is your name. I found nowhere. How great is your name. Your name is the highest. It's your name. Oh, how great is your name. We sing how great, how great, how great is your name. Oh yes, how great is your name. Jesus, how great is your name. Oh yes, and we sing, oh praise the
rock. Oh, praise the Lamb of slain. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Oh, praise the Rock of Ages. Oh, praise the God who saves. Yahweh, we love you. Yahweh, we love you. Your name is our salvation. Jesus, the King of Kings. Yahweh, we love you. Your name is our resurrection. Your name is everything. Yahweh, we love you. Yahweh, we sing Yahweh. Yahweh, we love you. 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 'Cause unto the great I am, with everything I have. To the great I am, I'm singing, how great is your name. Unto the great I am, with everything I have. Unto the great I am, I'm singing, how great is your name. Cause your name is the highest, your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Come on, children, sing it. Greatest, your name stands above them all. With every hand lifted high, all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. we sing your name is the people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, we sing your name, your name, your name. Yeah, it's your name. It's the highest.
church, let's lift up our hands. Holy, all creation cries. Holy, you are lifted high. Holy, holy forever. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. You will always be holy, holy forever. You will always be holy, holy forever. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay mapupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilan mo'y di mapapantayan. Oh, you're great, Lord. Walang hanggan katapatan sa
Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang kapangyarihan. Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus. Come on, lift up your hands, church. Let's worship Jesus. Let's fight. Come on. Jesus, great and you song in your. Oh, Jesus. Come on, let's sing this one more time. Jesus sa'yo, Jesus sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailan. For the last time sing, Jesus sa'yo, Jesus sa'yo ang kapurihan, Jesus sa'yo, Jesus sa'yo ang karangalan, sing holy, holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy. We sing holy, you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy, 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 worthy is, sing worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy, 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 worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy. Amen,
Jesus. Thank you, Lord. Let us prepare our hearts for the communion. Hallelujah. Kung anuman ang mga ara sa atong tagipusoon, mga pagpang-alang-alang, kung anuman ang mga aton nga mga ibubunot, let us let it go. Ihatag naton sa Ginoo. Hallelujah. Let us pray, Amay. Nagpasalamat kami sa kayo kag katuto mo. Nagpasalamat kami nga wala mo kami Ginoo ginapabayan. Kag sining nga tinion makapalapit kami sa imo tubangan just as we are. Nga wala sang kondemnasyon, nga wala Ginoo sang kun anuman nga mga sahi sa mga paminsaron nga nagapabatyag sa amon nga magapalayo kami sa imo. Kundi pagi sa imo balaan nga Espiritu, Lord, ginabuyok mo kami agon nga makapalapit kami sa Amay. Ginoo, dalayawon gid ang imong ngalan. Hugasi kami kag tinloi kami nga sa amon lo nga pag-ambit sining balaan nga panyapon, Lord. Matalupangdan namon nga kami ara sa imo pag-inakop, ara kami sa ibabaw sa imong mga kamot, ara kami sa imong panimalay. Sa sining nga tinion, Ginoo, salamat gid. Hallelujah. Dalayawon ang Ginoo. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. For I give unto you what I also received from the Lord. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, let's break the bread. He said, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me. On the same manner after supper, he took the cup, saying, this cup is a new covenant of my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For as often as you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Let's partake the bread and the cup with thanksgiving and faith in our hearts. Pasalamatan nato ng Ginoo. Hallelujah. Salamat Ginoo kay ikaw ang Diyos nga maluluyon, ikaw ang Diyos nga nakakita sa tanan namon nga pagkinahanglanon. Amay, sa sining nga tinion, ginahatag namon sa imo nga mga kabuhi tagipusoon kag kalag sa ngalan ni Jesus. Ang mga anak sa Ginoo magasiling. Amen. Amen. Come on, people of God, palakpakan nato ng Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Can you just shout hallelujah? 1, 2, 3. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Salamat Ginoo. Hallelujah. Magapungko kita, akamulang gali. Thank you Lord. Hallelujah. Sa mga baguhanon, may mga baguhanon dire, mga bago lang nakapanimbahan. Can you just raise your hand? Hallelujah. Oh, praise God. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the name of Jesus. May ara pa. Adiri nga side, may ara baguhanan. Praise the Lord. Hallelujah. Welcome. Diri sa diri nga side. May ara di. Ay, ato sa babaw. Praise God. Thank you, Lord. Sino na sa Isaiah? Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Welcome gid sa diri sa Jesus is Love Church Sanctuary. Ako gali si Pastor Romeng. Ang aton vision keeper si Pastor Aliana tuway diri subong kaya to siya may ara kita nga kingdom visit sa isa ka church. Hallelujah. Liwat ako si Pastor Romeng. Hallelujah, dalayaw ni ang Ginoo. Thank you Lord. Hallelujah. Welcome gid diri sa aton nga mga kauturan nga bago lang nakapanimbahon upod sa aton diri sa second service sa Jesus is Love Church Sanctuary, Gaisano City Mall. Hallelujah, diri sa La Paz. Hallelujah. Praise the Lord. We are still on August, nga theme natin, August 2025, clearance or license. And let us read the prophecy. Hallelujah. And it says, to my beloved, faithful, and obedient children,
This is your promise. The blessings that you say you are not worthy to receive, I will hand it to you directly, says God. Your cup will not run dry, and it will overflow. The oil of gladness, I will infuse it up to your bone marrow. This will bring healing to your soul and body, says the Lord of hosts. A sound of laughter will be heard once again in your house, if you will make an altar of prayer and worship, for I will make your house my home. A happy heart is your medicine, says God. Choose to be happy in serving me, says the Lord. I will envelope you with my presence, and you will bring joy to many. Many broken marriages and relationships will be mended and restored. Some widows will marry again. Ang mga widow da say amen. But some will not, for I have chosen them to serve me alone. Many closed wombs will open again. Sa mga naghahandong nga mga busong pa, say amen. Many wounded and sick will be healed instantly. Those who are hungry will be fully fed and satisfied in this season. My people will declare my glory in a new and highest level. There are singles whom I have called for blessed singleness, and there are singles who will marry the wrong person because they have failed to wait for my perfect timing and failed to listen to my instruction. Sa mga single, mambal, hindi ako na. Mga single, hindi. They are in a hurry and will face too much regrets. Learn to slow down and sit down like Mary. Perfect season produces perfect seasoning. Perfect seasoning contributes to perfect flavor. Perfect flavor brings perfect gain. More is coming for in the coming year, my children. You will have more victorious story to share. Your journey here on earth is only temporary, so don't be deceived of what the world has invented. Be a wise discerner. For all the beautiful things that you have seen in this world are all fake, man-made, and easily destroyed. These are all vanity, and it will not last. Heaven and earth and everything that is in it will be destroyed and pass away. But you, who are faithful and obedient, will remain forever. Let us read, hallelujah. By the way, the title of the message, Wild Grapes in the Vineyard of God. Hallelujah. Hallelujah. Let's read the text this morning, then we are going to pray. Isaiah 5 verses 1 to 2. It says, I will sing for the one I love, a song about his vineyard. My loved one had a vineyard on a fertile hillside. He dug it up and cleared it of stones and planted it with the choicest vines. He built a watchtower in it and cut out a winepress as well. Then he looked for a crop of good grapes, but it yielded only bad fruit. Let us pray. Lord, nagapasalamat kami sa sininga aga. Natudluan mo kami, kag ipahayag mong imupulong sang klaro sa amon igtalupan ngod. Salamat gid sa sininga tinion. Kabay ang imo nga balaan nga espiritu magpangtublag kag maghublag sa amon tagipusoon sa sininga tinion. Sa ngalan ni Jesus. Ang mga anak sang Ginoo magasaleng. Amen. Amen. Hallelujah. Para lang maintindihan ninyo ang ini nga pulong ni Isaiah, ginhambal ini ni Isaiah or ginprophesy, gintagna ni Isaiah sang tinion nga ang mga Jew. Kaya isang unang mga Jew, isa lang ang nation of Israel, isa lang, 12 tribes. Or later on, sa time after isang iya time ni Solomon, natunga ang Israel. Kag may ara nga northern kingdom, kag may southern kingdom. Ang northern kingdom ginatawag nga Israel, ang southern kingdom ginatawag nga Judah. Kung kaisa ang northern kingdom ginatawag nga Ephraim, tungod kay nabase ini sa pinaka-dominant nga tribe. But silingon, dako ang pwede masay sang tribe of Ephraim. So, ginapangalanan sa kung kaisa nga Israel, ginatawag man sa nga Ephraim. No? Ang southern kingdom ginatawag nga Judah. Kay ang pinaka-dominant nga
nga tribo amo ang tribe of Judah. Duwa lang na. Pulo ang sa northern, duwa ang sa southern. Okay? Ang sa southern, Judah kag Benjamin. So ang pinaka-dominant nga tribo amo ang Judah. That's why nga ang southern tribe gintawag nga Judah. Pero pareho lang na sila nga Jew. Okay? Now, karon they were about to be invaded. Kagang Northern Kingdom, nagpangayo bulig sa mga Syrian. Why sila kabalong ang pangayuan nila bulig, amo man ang maguba sa ila. Okay? So amo ni ang ginambal sang Ginoo sa ila. Anong rason nga amo nang natabo? Ari siya, nagprophesy sa Isaiah. And so sa Isaiah nagprophesy, kag napanghulam siya sang gitawag nga mga imahin, kangay nga paanggid niya ang Dios nga hardinero, no? Kag ang mga tao amo ang grapes, ubas, no? Sa iya nga vineyard. Hallelujah. Now, ang ining analogy, buot silingon sang analogy niya, despite nga kung ano man nga pagtatap sang Ginoo sa Israel, ang na-expectar niya nga mga manami nga ubas, nangin wild nga ubas. Ang good grapes, nangin wild grapes or bad nga grapes. Kaya nga nagtalikod sila sa Ginoo. Wala na nila ginsimba si Yahweh nga ila covenant God. Pero ang ining kakainabo nga ginahambal ni Isaiah, may mo mambal kiti para man ay pastor sa mga Israelitas ang una. Pero abi nyo may ginatawag nga sa English nga parallelism. No? May pagpaanggid. Kung anong natabo sa ila, kaangay man ang gakahinabo sa aton subong. Hallelujah. So may parallelism sa modern times. Now, may i-unpack lang ako, no? Para maintindihan ninyo. Kung magsiling dagani nga, I will sing for the one I love, ang my loved one, someone, amo na isang tumod, someone who owns the vineyard. Nagpanag-iyas ang vineyard, no? Okay, isang ubasan, no? Amo mismo ang Ginoo. Kadua, ang ginatawag nga vineyard nagatumod sa mga Israelitas o sa house of Israel. Nagatumod sa God's people. Meaning, pwede nga kitaman ini. Who are God's people here? Abay bayo kamot ang mga God's people. Meaning, pwede nga kitaman ini. Amen? Tumod siya. Amo na natawag ko nga parallelism, kay may application, kay may impact ini sa aton, bisan nga ginatumod diri sa prophecy among mga Israelitas. And lastly, may ara nga tinaga nga fertile hillside. Fertile hillside, nagatumod ini sa Jerusalem. Sa aton subong amo mismo ang iglesia. Ikaw kag ako. Hallelujah. Kay balan nyo sa una ang Jerusalem, amo ni ang pinakataas nga parte sang Israel. Pinakataas ni kag amo ni siya ang capital sang Judah, ang sang southern tribe. Ang Judah, lanay way pa. Amo ni siya ang capital sang Judah. Ang capital iya sang northern tribe amo ang Samaria, no? Now, so ang Jerusalem, mga anak sang Ginoo, sang muna tawag ni siya Jebus. Sang mula pa sila kakadtuto, no? Jebus ni siya. Sang time ni Abraham, ang ining Jerusalem ginatawag nga Salem. Dito nangin pare si Melchizedek. Ang isa ka misteryoso nga pare nga sa Bible, gulpi lang nagulhot, no? Hallelujah. So Jerusalem, nagatumod ni sa subong sa aton sa church. Hallelujah. Now, kadto kita sa next nga slide. Istoryahan ta kamo para maintindihan nyo. You know, kung kisakin ang lanta nga makuha ang maragtas. Maragtas, bala nyo ng maragtas? History. Okay? Dapat mabalaan yung maragtas sa Bible para maintindihan naton tanan. Okay, now, si Abraham, nasugod kita kay Abraham, si Abraham, gintawag sang Ginoo. Diin siya nag-star sa
sa katilingban sang mga Chaldeans. No, mga Chaldeans, kitawag sa sang Ginoo. Kitawag sa nga, Abraham, may promesa ko sa imo. Halin kada sa imo nga istaran subong, bagsaylo ka sa lugar kundiin ko gihambal, no? Kay pakamayuhon ko ikaw. Hallelujah. Mangin kaliwatan ka sang mga hari and so on and so forth. Damo ang ginambal sa iyang Ginoo. So, diri sila sa Mesopotamia. Subong na tawag ni siya nga Iraq or portions of Jordan. Okay? Okay, dara nagalin si Abraham. Notice ninyo nga ang Kanaan tunga-tunga lang sang Egypt kag Mesopotamia. Now karon si Abraham sang nakalambot siya sa Haran, ginliwat ni Lord ang promesa sa iya. Padumdum ko lang sa imo, Abraham, nga may promesa ko sa imo nga ginsaad. So tandain bla bla bla, ginambalya tanan. Kulanong ginambalya sa una. No? Kaglantawon ninyo mga anak sang Ginoo, ang promesa nga Kanaan. Ang Kanaan sang una, hindi na siya gamay lang nga lugar. Ang Kanaan, kung sa subong nga modern times, ara na bilong ang Israel, ang Jordan, ang dito sa babaw nga Iraq, ang tanan nga gapalibot, sakop na sang una sang Israel. No? So iya na sang una Kanaan na da. Meaning to say, ang Kanaan do ka nga isang Africa nga may ara nga South Africa, may ara nga Nigeria, may mga countries and tribes nga ara dito, hindi lang na isa ka duog. Do ka nga isang Asia, nga ara ang Philippines, ara ang Indonesia, ara ang Malaysia. Naintindihan niyo bud ko sa lingon? So wala lang na siya na parteniser sa isa ka mga tongues, o isa ka dialect. Ara da tanan. Mga katalingban, may mga countries nga rada, pero ang balasang Ginoo hatag guni sa imo, sila nga kay Abraham. Karon, sang si Abraham ara na sa Kanaan, nakalambot na to siya. Sang nakalambot na siya sa may Kanaan, no? Nakabata siya sa kay Isaac. Okay? Nabata niya si Isaac. Si Isaac sa ulihi, nagbata sang duwa ka bilog. Kapid si Esau kag si Jacob. Si Esau magulang kay unagwa, si Jacob manghod kay naulihi. Pero sang nagwa si Jacob, ang kamot ni Jacob nag-uuna to si Esau, ang kamot ni Jacob gakapot sa tiil ni Esau. Ya, mauna ka ha. Kaptan tamang kagyapon do mo guro, no? So mo nang natabo. Now, make the long story short, nagdako na sila. Si Esau iya, hunter. Si Jacob iya, taong bahay. Mahiling magluto. One time, si Jacob nagutom. Halin sa siguro sa wayang, no? Nagutom siyang puli sa balay. Karon nabta niya to, si Jacob, nagaluto-luto, gid. May supas, porridge. May supas nga ginaluto. Siya ano naluto mo? Nga sa bawa. Okay? Gaig ko ba? Hindi. Saling ni Jacob siya. Hindi. Gaig ko. Taga na yung birthright. Meaning to say, from now on, akong magulang, ikaw manghud. So siling ni Esau, anuhon ko lang niyang birthright nga ni, kung mapatay ko sa gutom. So sige, sa isa lang gid kayahong sang sabaw, ginbaylo ni Esau ang iya birthright. Gabalan nyo sa una, ang birthright very, very important. Kay kung magulang ka, sa imo ginahatag ang blessing. So, sang mapatay na si Isaac, kay hindi na siya kakita, gindeceive siya ni Jacob, kaging kuha ang birthright. Ang tanan nga mga blessing nga gin-pronounce kaysa una, once ginhambal, matuman gid. Pag ginhambal, layigid. So ginhambal tong tanan. Why sa kabalong ang ginhambalan niya? Si Jacob. Now, make the long story short, naginaway sila, nalagyo si Jacob. Pagpalagyo ni Jacob, nagdamo na ang ilang mga kaliwatan, damo yan ang mga kabataan, nagplano siya nga mabalik. So pagbalik ni Jacob,
Naingkwento ito nga ang anghel sa Jabbok River, sa may Mount Piniel. Encounter niyang anghel nga, amo man ang Ginoo, laban-laban ginag Ginoo gito. Kay siling niya, hindi ta kapagbuyan, ya buyin ako, kayo pa man nagbanag na, lakat na mabuyin ako. O buyin ako. Ya, hindi ko yan magbuhi kundi mo ko pag-bless. Anong blessing sa iya sang anghel? Ginbayluhan ang iyang ngalan. Halin sa Jacob, pakadto sa Israel. Halin sa manugtunto, pakadto sa promise. Hindi lang nga promise, kay kundi ang ngalan sang Israel is the one who contends and overcomes. Lang tawan nyo, mas kinano nila kaaway sa Israel, hindi sila kadaog. Amen. Because the name himself by Israel is named by God. Hallelujah. Hallelujah. So, para lang nga buyan siya, yung tandog siyang Ginoo, yang nga balikawang, amo na nga si Jacob, nagakyang-kiang. Oh? Amo na nga mga Israelites, tagaan mo sila sang karniro, ang lawas, hindi na sila magkaon sang balikawang. Amo na, ng rason. Now, amo na to natabo, no? Make the long story short, halin sa Jacob, pakadto sa Israel. Gimbaylo sang Ginoo ang iya kabuhi. Nagdamo mga kaliwatan ni Esau, amo na ang tawag ng mga Edomites. Because the other name of Esau is Edom, meaning red. Okay? So si Jacob, damo man niya kaliwatan. Paano hindi magdamo kay Dusi, kabilog kabataan niya? Israel. That's why ang Israel may 12 tribes. Naphtali, Sibulon, Judah, 12 sila kabilog. Hasta nadala na da si Joseph. Galing sa pagpangalan sa mga kabataan, ang tribe of Joseph wala. Ang duway lang kakabataan na munang ginpapangalan. So may half tribe of Manasseh and Ephraim. So may amuna siya nga tribe. Now, karon. Udi saya kabata si Joseph, pinakaplanggaya gid ni. Kay bata ini sa pinakaplangga niya nga asawa. No? Okay? Ginimuha niya bayo. Namin nga bayo. Baw, grabe lalaki siya, pero kabalo sa mag-imo bayo, no? Sana all. Kabalo mo kung mag-imo bayo. So, ginimuha niya sang bayo. Siling sang Bible, the dress, the clothes, the robe with many colors. Okay? Nahisa karon ng 11. Gimplanuhan nila, patsunta na lang nila. Nagpatunga si Judah. Hindi nyo pagpatya. Hindi nyo pagpatya. Ginulog nila sa bubon nga wala tubi. Paglabay sang mga Midianites nga merchants, ginbaligya nila si Joseph. That's why si Joseph nakalabot sa Egypt. Kagbalaan man nato ng story nga si Joseph ga-interpret sa sang mga damgo. Make the long story short, hasta nga nakalambot siya sa panimalay ni Potiphar na priso sa tungod kay si Mrs. Potiphar na nagwapuan sa iya. Hindi, kuya, magpakigilawa sa imo. So, patuan sa ni Mrs. Potiphar, sa kung ano-ano lang da, nga ginrape siya kuno. So, napriso si Joseph. Make the long story short, ginpang-interpret siyang damgo sang mga sang baker, sang cupbearer. Later on, make the long story short, nag-rise, gin-catapult, ginpatimbok sang Ginoo pakadto sa position si Joseph, kag si Joseph nangin second in command sa Egypt. Tindihan niyo? Remember nga naglain tubuot ya sa iya nga mga kauturan, kag ginbaligya siya, pero nag-reconcile sila. Okay? Reconciliation. May reconciliation nga tabo. Now may famine sa Kanaan. Di ba kainara sila sa Kanaan? May famine sa Kanaan. Si Joseph ari di sa Egypt, di ba? Okay. May famine di. Silingatay. Ako lang niya, minus Bible. Singatay. Diri na lang kamong sakon. Kay Bugana diya sa Egypt. Ako di subong ang governor, second in command sa kay Pero. Wala ako sang yambang, hindi nila pagpatihon. So, din ginbutang ni Joseph ang iya kaliwatan si tatay niya dito sa Goshen. Sa Goshen,
ang Goshen, lapad-lapad na. Kung sa diin, ang tanan nilang mga karniro, pwede nila pahalbon. So that's why, dito sila ginbutang kay Balaan ni Joseph, kay si Joseph mismo, karniro man business niya sang una. Di ba? So dito na, make the long story short, nagdugay ang panahon, napatay si Joseph, nalipatan sa mga Egyptohanon kung anong ginhimo ni Joseph sa ila, kag gin-persecute nila ang mga Israelita. In-persecute nila, kag tungod sa ilang persecution, naghalin ang mga Israelitas, nagwa sila sa Egypt. That's why may gintawag nga Exodus paagi kay Moses. Intindihan niya? Bible survey na ni. Gabi ni. Bible survey. Nagwa sila sa Egypt. Mabalik sila sa Kanaan. Amen. Mabalik sila sa Kanaan. Kaysang una nga dito, di ba lang tinerto sila? Gintabog lang sila sa famine. Pero actually, nakabakal na tuya si Jacob, si Israel, nakabakal na to isang duta, lapad-lapad. Ginbakal yung duta, dalapat yung cave para nga himuon nga lulubngan sang iya nga asawa. Sorry, si Abraham. Nakabakal na to yung si Abraham, sang iya yung nga duta, agod himuon nga lulubngan ni Sarah. Buot silingon, kung bumalik man sila, may balikan sila, kay may duta to sila. That's why ang Israel hindi gid magalin sa ilang nga duta, kay long before sang Palestine, ara na nadaya sila. I want you to understand nga badamo nga makristohanon ang naugtan sa Israel, kay nagapati sila sang mga kabutigan nga ang Israel land grabber. I tell you, nagbalik lang yung Israel sa ila yung ginhalinan. Intindihan naton? Sa time pa yan ni Abraham, ara na nadaya sila. May ginbakalya si Abraham nga duta da. So nagbalik lang sila, plus nga gin-promise na sang Ginoo sa ila. Now, ara na, na-establish ko na ha. Now, amo na natabo. So magbalik sila, mabalik sila muna, may promise sila. Sa time ni Moses, indala sa kamingawan, paglambot sa time ni Joshua, gin-invade nila ang land. Nagsulot sila sa Kanaan. Kag gin-take over nila ang mga balay. Balay nga gila ginistaran nga wala man sila nagubra. Nagkaon sila sa prutas sang mga kahoy nga hindi ila gintanom. Kag sa time sang amuna sang Exodus, ang description sa Kanaan is a land flowing with milk and honey. Buot silingon, buga na. Bis ka na lang itanong mo, katubo, do Pilipinas. Nagaboy ka lang liso sa ang kapayas. Dason nga bulan, may kapayas ka na. Di ba? Hanami, no? Kadto ka mo bula sa Metropolis to, may kapayas, may tamis pa. ginatag ni Bro Jasper, nagtubo, nagdamo. I tell you, people of God, ang Kanaan daw kangan sina, sobra pagani. I tell you, that's what it is. Now, karon siling sang Ginoo sa prophecy, balik na sa prophecy kina, siling iya, gintatap ko kamo sang kaangay sang ubas, mga wild kamo, pero ginbutang ko kamo sa akong vineyard, gintatap ko kamo. Pero imbes nga mag good grapes kamo, why kamo nahimo nga good grapes, nag-bad grapes kamo. Amo nang hambal sang Ginoo. Ginpreparahan ko kamo sang duta. Ginatagan ko kamo kag gin-fulfill kong promise ko, and yet nagtalikod kamo sa akon. So now you can see. Intindihan niyo? Siling sang Ginoo pag-abot nila to Joshua, require ka sang tithe sa ila kay nga nagpamunpon lang to sila sa mga prutas, to hindi man sila nagtanom. Nagsulod lang sila sa balay, nga hindi man sila nagubra. Sa una, star lang sila sa mga kayang-kayang sa tent. Kundiin sila dalon, upod-upod sila. Subong permanente nga mag-star sila sa mga balay.
Amo na nga nag-require ang Ginoo sang tithe sa ila. Intindihan naton? Hallelujah. Hallelujah. Now, amo na ni. So muna nang ambal no? Ara nang sa Israel na establish na naton. Okay. Now, balik kita sa prophecy. Anong ginatawag nga good grapes? Anong ginatawag nga good grapes, no? Expectaron mo na nga basta ang grapes, it is a vine, balagon, no? Nga kung tatapon gani ang grapes, ginabutang sa vineyard, gahilira na sila kanami sang ila nga plastada. Pero kung wild ya, abala nada. At paduya sa gwa. Ang mga good grapes ara sa sulod sang vineyard, ang mga wild nga grapes or bad grapes ara sa gwa sang vineyard. Naintindihan naton? Kay ang mga good grapes ginatatap, ang wild grapes ginapabayaan lang. Silang isang Ginoo, ari ka mo sa sulod, sang akon paginakop, and yet imbes nga mag good grapes ka mo, nag bad grapes ka mo. Amo na ang balsang Ginoo. Kabalo bala kita nga kita, amuman sina. Hallelujah, patpaton dugay sa inyo. Ang good grapes, seedless. By the way, sa may Japan, yung sugidan ko ni Pastor Mimi Hagiwara. By the way, this coming November, sa aton nga anniversary, our speaker will be Pastor Mimi Hagiwara, Japanese. Ang Japanese naton nga friend dito sa Japan, of course. Siling ni Pastora Mimi, yeah, you know, it's a crime selling a fruit with seeds in Japan. Kaya kung may seed ang imo nga prutas, ako saron ka sang tao. Galing kisiling ko, paano nasa prutas kung way sa seed, no? Hallelujah. Thank you, Lord. And so, kung good grapes, usually lagko, seedless, lain-lain nga sari, matamis, kag manamit ang sabor. Pero kung bad grapes, mga anak sang Ginoo, ginpabayan gamay damo sang liso, damo tagok kag ang tagok kaya amuni ang nagapabaho sa iya kag kung kaysa poisonous pa. Hello, people of God. Baho. Ang iya tagok among nagapabaho sa iya. Don't you know that many times sa mata sang Ginoo, tungod kay nagapaugtas, tungod kay nagtalikod ang mga Israelitas sa Ginoo, they become a stench to the nostrils of God. Nang mabaho sa ilong sang Diyos. Intindihan niyo? Don't you know that we people of God sometimes, or even many times, we become a stench to God's nostrils. Nangin mabaho kita sa tubangan sang Diyos. Paano, pastor? Tungod, wala kita kung kaysa kabalo sa mga tinagangay na buyanta, sa aton nga gina-entertain, sa aton nga paminsaron, kag sa aton tagipusoon, actually nagatalikod na kita sa Ginoo. Naintindihan yung mga anak sang Ginoo? Gani mga anak sang Ginoo amo ni. Anti sila magsunod sa Kanaan. Siyang sang Ginoo, hindi. I-clear ko kumanay. Dapat i-purify ka mo. Dapat i-sanctify ka mo. Dapat hindi ka mo magsulod dito kundi ka mo ma-purify. Okay? Ang Ginoo wala nagagamit sa aton kung hindi kita sanctified. Magsiling nga sanctified, ginsiparar. Doon ba niyo ang wali? Last time, that when God separated you, He put a stamp. Ang stamp niya is, ang ink sang iya nga stamp is ang iya dugo. Kagang stamp nagahambal, for the Lord's use only. Kung duman yung wali nga na, for the Lord. So, ginambal sang Ginoo, duha ka bagay, tabugon ko ni ang mga unod sang Kanaan, gamiton ko kamo sa pagtabog sa ila, kay mga makasasala sila, mga malaot sila nga tawo. Pero hindi ko kagamit sa inyo kung hindi kamo putli, hindi kamo pure, hindi kamo cleanse sa Ginoo.
At the same time, hindi ka mo ka-claim sang promise niyo kung hindi ka mo worthy. Hindi ka mo to kasulod, hindi niyo maangkon ang inang duta kung hindi ka mo purified. Sa Bible, ang ginatawag nga clearance naga-signify sang purification, forgiveness, and removal of obstacles. Di ba la? Sang una, antes ka makagraduate, pirma ka na clearance, papirma ka kay ma'am, papirma ka kay sir. I-clear ka sa mga utang mo. Paros ni sa ako, maglakat ko sa igwa, mapa-clearance gigwa anay. School and then division. Pa-clear ko anay nga pamatuod nga wala ko sang ginapalagyuhan nga utang. Ano na bala? No? So, amo man na ang Ginoo antes ka makasulod sa imo kanaan sa land of promise. God will make sure that you are purified. God will make sure that you have repented of your sins. You are forgiven. Tinluan ka ni Lord. Amen? Hindi ka lang basta kasulod sa imo kanaan nga mahigko ka. Hindi ka takos. Hindi ka magamit sang Ginoo. Kung mahigko ka, hindi ka magamit sang Ginoo. Hallelujah. Amuning manami. Wala kita bala kabalo nga kitaman may clearance. Sinong nag-issue sang clearance? Si Jesus mismo. Sang si Jesus napatay sa cross ang Kalbaryo, may ara kita nga clearance. When God said, it is finished, everything is done. The works of purification is done. The forgiveness of sins is done. And God removed the way, removed the veil in the temple. Nga sang una ang mga high priest lang ang makasulod. But this time, everyone can enter because the veil has been torn. Hallelujah. Gin-remove ya ang obstacle. Agun nga makapalapit kita. Hallelujah. Hallelujah. Ang problema kay madamo sang mga Kristohanon gyapon, sometimes including ako, nagapasaway kay Lord. Nga imbis nga good grapes, nangin bad grapes. Gapasaway ta, na-entertain ta, hindi ta ka pa patawa. By the way, magsiling ko nga forgiveness, we have been forgiven by God. Patawad na kita ni Lord, but also includes forgiveness sa iban nga tao. Hindi lang agin patawad ka sang Diyos, nabaton mo ang kapatawaran sang Diyos, pero dapat kay freely nabaton mo ang kapatawaran, freely ka man dapat magpatawad. Amen! Amen! Amuna, nga many times hindi ta mabaton ang mapromisa ni Lord. Doon naglabay lang ang wala ta mahawiran. It's because we have not given forgiveness. Pastor, paano ko maki-forgive? Kini patay na siya, bisan patay na siya, patawaragid. Amen! Because madamo nga mga tao nga ang aton pagpatawad nag-upod sa minatay. You forgive. That's for your own benefit. Forgive for your own freedom's sake. Amen. Para mahilway ka, magpatawad ka. Iba na nga tao ang may nakasala sa imo. Ikaw pa mapanish ang kaugalingon mo. How? By not forgiving them. The more nga hindi ka nagpatawad, the more ginaut-ut ka. The more nga hindi ka at peace. You know, don't you know? Ng isa ka bagay, nga hindi ka matulugan, it's because wala ka nagpatawad. Amen? Maybe kung di ka katulog, sino Lord ang harbor kong resentment ko sa iya subong adlaw man? Maybe you ask yourself, base may ara ko wala may ginpatawad sa sining adlaw? Mga nag-drive ko muna kag may ginsagag ko to kanong mga driver, wala ko sa narili sa heart ko. I mean, bala? Petty things will pile up and becomes big. Amen. Purification, forgiveness, removal of obstacles. People of God. And lastly, there are 3 verses ngayon balgo sa inyo. Kaduang Korinto, City, 1, nagsiling mga inigugma, tungod sining mga promesa sang Dios sa aton, bayaan tanan nga nagapahigko sa aton bugos nga kabuhi.
kag tinguaan ta nga mangin matinlo ang aton kabuhi nga may pagtahod sa Dios. Amen. 1 John 1:9 nagsiling, pero kung ituad ta sa Dios ang aton mga sala, masaligan siya sa pagpatawad sa aton mga sala, kag sa pagtinlo sa tanan tanga mga kalainan, himo niya ini tungod nga matarong siya. Amen. Hallelujah. And lastly, Hebrew 12:1. Karon, kung parte sa aton, ang tanan halimbawa pareho sa nagadalagan sa palumba, nga ginalibutan sang madamo nga mga tao, nga mo nga mga nagapamatuod sang ila pagtuo sa Dios. Gani, bayaan ta ang mga sala nga nagahawid sa aton, ang tanan nga butang nga nagabalabag sa aton pagdalagan. Di nga kita sa nagadalagan, nagapakontes nga may napsak pa sa iya sa likod. Kang unog sa napsak ya, extra nga sneaker, may tubi, tapos may Cloud9, tapos ano pag itunod sang napsak ya? Gapakontes sa may napsak siya. Ambal sang Ginoo, kuha na, kabuhi na. Many times, hindi kita kadalagan sa mga dalaganon naton bilang mga Kristuhanon. Tungod kay nanamian kita magpasaan sang napsak sang pagpakasala, sang compromise, kag kung ano pa da. Hello? Mga anak sang Ginoo, this should not be. Ang Ginoo, gusto siya nga maghatag na sang aton kanaan. San uta pa na buyan. San uta pa buyan ang mga compromises ta. San uta pa buyan ang mga pagpakasala ta. San uta pa na buyan. Handa ng Ginoo maghatag, magbukas sa ganaan sang kanaan para sa imo kag sa akon. Buyan ta na. Many times, pas, ano nga promise ni Lord ang ginatag yahaw? Amo ng problema. Why sa kabalo sang promesa ni Lord kay way man gabasa Bible? Undi ka kabalo nga may promesa, kay wala ka man gabasa sang promesa. Amen? Kung nagasalig ka lang sang wali kada Domingo, I tell you, no, malnourished ka nga classic Christian eh. Imagine, tistingi blakaon ka lang once a week. Kangay man ang kalag, dapat gakaon adlaw-adlaw. Oh? Pero naman niya mga Christian, Christian. Oh Lord, mga anak sang Ginoo, buyaan ta na. Amen, patig silingin nyo ini nga mga ginahambal akon sa sining nga tinion. Gusto mong balang mabato ng imo kanaan? Gusto mo matuman ang promisan ni Lord sa imo? Buyaan ta na. Let us learn how to forgive. Amen? Let us learn to throw off everything na nagapaigod sa aton. Amen? I don't know kung ano nautod. Can you just stand before the Lord? Kamu ni Lord ang nagaintindihan ay subong. Ginwali ko ini kay, madama ko sang nabatian, ga Lord, san upa matuman ang mga bagay sa akon? San ko pa Lord mabaton ang akon healing? San ko pa Lord mabaton ang akon promotion? San ko pa Lord mabaton atong ginhambal sa akon tiya nga ipahitagaan niya ko erhensya? San ko pa Lord mabaton ining mga bagay nga aris ta akong tagipusoon? San pa ko Lord ma-professional? San pa ko Lord kapasar sa board? Kaduwa na ko magkuha, kaduwa man ko ma-fail. Lord, san This may be the answer to your question today, Utod. Between you and the Lord. I will not call it an altar call just like what I did sa first service kay na. But search your heart right now. I-search ang imo tagipusoon. Nagakabuhi bala kita sang purified life? O kung anong marites ang iba na mo man aton, gatugbong-tugbong man kita. Kung ang compromises ang iba na mo man ang aton, utod, basi napasubo ni mong balaan nga espiritu. Kag naanad ka lang, kay wala man sang may nagasaway sa imo. Utod lang tawa ang kabuhi mo.
Lantawa ang kabuhi. Is it according to God or is it in opposition of what God is sa imo kabuhi? Hallelujah. Can you just close your eyes? Father, I pray, Lord, na magpanghikot ikaw sa kada isa. Just like the Israelites, Lord, they would purify themselves with water when they offer a lamb on the altar. Lord, the antidote, oh God, of all these things is when we come to you in repentance. That is, Lord, turning away from what we used to be. Sa mga naanda namon nga ulubrahon. Kag Lord, salamat gid nga ready ang imo hamili nga dugo sa paghugas sa amon. Not anymore with water, just like what the Israelites used to do. You washed us with your blood. You cleanse us. You cleanse us, Lord, with your word. And now, thank you, Lord, by the virtue of that cross, we are set free from all the regulations of the law. And now we can stand before the Father. Hallelujah. With freedom in our hearts, we can say, Abba, Father, thank you that I am your son, that I am your daughter. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name. Ang mga anak sang Ginoo magasiling. Amen. Amen. And amen. Praise the name of Jesus. Baliw bayaw sang inyong subri, magahatag kita dira sa Ginoo. Nagsamtang kamo, nagapreparar sa paghatag. May mga announcements kita. You know, may mga kabataan kita sa paginakop ni Tita Sel kag ni Tatay Jigo, araton nga soundman sa likod. May mga ara kita nga mga ministry. Ang isa is KBS, Kids Bible Crew, para sa mga kabataan. Magdako na sila mag-edad 13 to 19 na belong na sila sa Teen Bible Crew, no? May mo siya nga TBC. Under gihapon kay Tita Sel kag kay Tatay Jigs, no? So, mga members ng church nga 13 to 19 years old, feel free sa pag-join sa sini nga grupo. I'm very sure nga mag-enjoy gig mo, no? Bam of Gilead, may free check-up sa Dalom, no? After this service. Hallelujah. Palihog bayaw sa inyong mga subri sa sining nga tinion. Hallelujah. I-present sa Ginoo. Hallelujah. Lord, salamat gid. Mahatag kami nga may kalipay. Nagatuo kami Ginoo nga mga tinipik nga ni nga mo ni gahatag. Lord, imo i-multiply. Pag nabalaan namon, Lord, nga hindi kagid namon malapawan sa paghatag. Gani, Lord, sa among paghatag sa sining nga tinion, nagakalipay kami kay kun anong among gihatag, imo man Ginoo ginabalik. Salamat Ginoo. Dalayawon ang imong ngalan. To God be all the glory in Jesus mighty name. Mga anak sa Ginoo magasiling, amen. Let us declare Jesus reigns 7 times. 3, 2, 1. Jesus reigns. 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 Maayong aga sa inyong tanan. God bless everyone and those who are watching us Facebook Live. God bless you. Sing, oh praise the Pride of Judah, oh praise the Lamb was slain. Yahweh, we love you, Yahweh, we love you. Oh praise the Rock of Ages, oh praise the one who saves. Yahweh,